This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Ang mga pulis ang masami makita sa crime scene, pero nakahibalo-bala kamo nga may mga pulis nga nakapatindog sa balay para sa mga wala na gid sa ikasarang. Kag may mga pulisman nga among sa likod sang reunion sa Mag-amay nga halos duha na ka dekada nga wala magkitaay. Yari ang mga istorya sang pagkabaganihan sang aton PNP personnel nga amon natipon sa 2021. Kung pulis ang involved, dako nga balita. Gani nagakadapat lang nga kung pulis man ang may nahimo nga kaayuhan, ipabalo sa tanan. Hindi lang sila sa crime scene present. Masami ginadalaganan man sila sa mga nagapangita sang ila himata. Dito na ko nag-message kay ma'am. Si Dimple, 16 katuig nga wala makita ang iya amay matapos ang ginpa-adapt sila sang iya manghod sa himata sang iya iloy sa syudad sang Talisay. Nag-message siya sa Facebook page ng Pontevedra PNP para pangitaon ang iya amay. Si Police Staff Sergeant Lizal Mapa sang Police Community Relations ang nakabaton sang iya mensahe. Gani Ilya Gileon nga ginpangita ang amay ni Dimple nga si Ariel Kahilig. Gamay man lang niya nga barangay, di magkita, anay man niya magkahibal, anay man niya mga tao. Gamay nga lugar para hindi makuhan. Tapos paano mo na ikatuan? Ipakatuan nyo sa barangay pulis? Sa amon da nga pulis nga na-assign si Corporal Historia, ginabalaan ko sa nga pangitao. Istorya ni Ariel, hindi pabor ang ginikanan sa iya live-in partner sa ila relasyon. Nagbulagay sila pero napilitan siya nga ibilin ang mga kabataan sa Iloy kay wala man siya sang mahatag nga masanag nga buwas damlag sa ila. Siyempre kahit yung inatanaw ng puturo sa kabataan ko man. Siyempre, dari wala mo sa mimo kasi remedyo general. 16 sila katuig nga wala makakit-anay. Wala siya kabalo nga ginpa-adapt ang iya duwa ka mga kabataan sa himata sang iya anay live-in bangod sang kapigaduhon. Pero wala sang adlaw suno sa iya nga wala niya ginadumdum kaginahandom nga liwat nga makaupod ang iya mga kabataan. Sang Marso, nakibot siya sang magbisita sa iya balay ang mga pulis sang Pontevedra. Ginpabalo siya nga ginapangita siya sang iya subang. Sa video nga kuha sang Pontevedra PNP, nangin emosyonal ang reunion sang Mag-amay. Hindi po pulong kalipay. Kasing anak ko nga lugay na ko kulong nakakita. Ko nak. Ruyag dang kakwaon sa tunga tayo taniganigan yung bait buhay mo. Kasi pre, gano lang si Papa. Pues, baka masubong kapatawan ka pa mo. May mautod ko mas luwas. Di mo ito nga. Basta importante nga napitampo nga. Mayo lang man yung lawas. Ay nang dunalipay ko pa nga amo na nga. Excited? Nga sa lawi nga chimpo nga. No, napakakita na yung magkita. May duwa na ka mga kabataan si Ariel upod siya panibago nga live-in. May anak naman si Dimple. Ululupod na sila karon nga nagapangabuhi liwat. Hindi ini nangin posible kung hindi tungod sa pulis. Amo magina sir mo tanang dapat amo na sa ang amon purpose bala nga hindi lang sa anti-criminality campaign kami kung may mga sa amon bulig nga pwede mo lang namon mabuligan ginamon. Trending naman ang naging proyekto sang pulis sang 2021 sang patindugan sang balay ang ila napilian nga bululigan. Sa Isabela, duha ka mga senior citizen nga natukuran sang separado nga puloy-an, pinaagi man sa kapulisan kag sa suporta sa mga pumuluyo. Bulay kayo rin Naman. Hindi, wala nuba din. Wala no? Wala Labra. ba? Tapos? May pagkakaon. Subong nga naman ba? Makailag at muna ng tsura ng balay mo. Anong prestada mo? Sabi mo?
Ikaw wala ko. Basta okay na. Makatulog ka tarong. Ano nga? Sa una, hindi na sementado yung muli nga sa loob. Hindi ba? Balas lang. Sino bala ang magdumdum nga gikan sa ginparafol nga painting sang mismo hepe sang Isabela PNP na tigayon ang pagpatukod sang duha ka mga balay para sa mga may edad na nga wala sang trabaho kag wala na sang gaulikid nga pamilya. Community involvement, each participant tatag sila 100 pesos and more or less 40 sila ang ano. Then ang kwarta nga nakuha namon mga more or less 4,000 mo itong bakal namon sang materials kag ginduwangan namon ng mga pulis pag additional kag yung nahatag dito. Amo man sini ang ginhimo sa mga pulis sang La Carlota City PNP. Sa buligman sang barangay, napakaayo nila ang daw marumpag na nga hayob-hayob sang mag-asawa nga Jesus kag Elvisita Kio sang barangay Nagasi. Pasalamat ko ngayon, pasalamat ko kay Teo. Bisan mo ay nambana ko, ginuman nilang balay ko. Ang bago nga balay sang mag-asawa ang malayo sa hitsura sang ilaan ay ginaistaran nga himo sa panid sang plywood, mga sin kag kawayan. Ang gaulan, nansig, tukap na sinagatulo, ay gatulog na nga daan. Napatay man ang bana ni Elvisita antes na human ang ila bago nga balay, pero nalipay siya sa bulig nga napalabot sang kapulisan kag barangay. Blessing gani, nang daw subo wala kasi sang tukod pa lang, gano, ara siya, karoon niya pag-blessing na wala niya sa. Sili niya sa akon, sili niya, ay hindi, nakuguro kaabot ng balay ko ni ay. Gahambal na siya muna kadaan, ma'am? Sinasigahon niya naguruman eh. Oo. Ya, sige lang yan. Bisan ka lang, kumabalik lang ko di. Nawada naman sang puluyan ng pulis ni si Staff Sergeant Hil Marie Ortega sang masunog ang balay sang iya ugangan nga ginaistaran man sang iya pamilya sa Barangay 20 sa Bacolod. Gani mismo ang iya mga kaupdanan sa Police Station 8 ang ginpakamaayo nga tipunon ang ila nabaton nga COVID-19 hazard pay para ibulig sa ila kaupod nga pulis. Wala sang may naluwas nga pagkabutang si Ortega sa nagluntad nga sunog. Pero wala siya magdumdum nga mabaton niya ang kapin 22,000 pesos nga bulig gikan mismo sa mga kaupod nga pulis. Wala ko gin ma-expect nga gitagaan ako sang hamon nga station commander. So madamo gid salamat sir kag sa mga personnel sa Police Station 8. Nagaulikid gid kami sa iya. Kag nag-ugyon gid kami tanan nga ihatag na mo ng amon allowance maski personally gakinhanglan man kami kay gapati gid kami sa saying it is better to give than to receive. Sa kada may okasyon kasubong sang Pasko, wala man nagakalipat ang kapulisan sa pagpalipay sang mga kabataan. Ang mga Santa Cup sang Valladolid PNP ang nagtipon sa mga kabataan nga ila isa-isa ang gintagaan sang mga regalo kag pamaskwa. Sini nga pandemic, nag-uso ang community pantry. Wala man nagpaulihi ang aton men and women in uniform. Ilabi na mga kapulisan sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sang probinsya nga nag-set up man sa mga pantry para sa mga nagakinahanglan. Ang ini nga mga bagay hindi na parte sang ila trabaho, pero ginpili nila nga himuon kay ini anangin panata nila sa publiko nga serbihan kag proteksyonan ang mga pumuluyo. We serve and protect. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.